Sa mga nakahibalo na yung kadaan sa sining mga shortcut, congratulations! Kag sa mga wala pa, you're welcome! Nakahibalo ka na bala nga halin sa Barangay Alihi sa Bacolod? Pwede ka na makalusot sa Barangay Tabunan sa Bago City. Halin naman sa Sumag, pwede ka na makarekta sa Barangay Felisa o Kunhan Dumanan. Kung nakahibalo ka na, good for you. Congratulations. Kung wala pa, ari ang mga dalan nga pwede lutsan para likaw sa traffic. Una kita sa Alihis kabug bago nga highway. Kung Alihis or Mansilingan area kahalin o kung sa east portion sa Bacolod City, pwede mo ning himuon nga alternative nga route para likaw na sa traffic sa Sumag. Kung halin ka sa Barangay Alihis sa Bacolod, diri ka lang agi sa may circumferential road. Diretso lang pag-abot mo sa Siniga Crossing. Inabalakod pa turn right, Pasigasco. Ang pa left, Pahandumanan. Rektahon mo lang saya sa may dalan Pasaka. Rikta-rikta lang, lusot na ini sa may Barangay Kabug proper. Malabyano pa ang Barangay Hall kag ang Deca Homes South. Sementado na ang bilog stretch sang sinigadalan halin sa circumferential road. Ang guaan mo sini, amo ang Bacolod, Negros Occidental Economic Highway o Banose. Pag abot mo sa Economic Highway, ang patuo mo naman, amo naman siya pa Barangay Sumag. Guwa ka sa may boundary na baladampis ang Sumag kag Pahanukoy. Ang pa-left mo naman sini, pa Felisa. Turn left gamay lang gid. Kag pagkakita mo sa sininga gamay nga dalan Pasaka, usuyon mo lang ni. Careful lang gid ilabi na kung gabi kay sa unhan, ang 4 lanes mo nga dalan nagagamay pag abot sa Taytay. 2 lanes na lang. Babalik naman siya liwat 4 lanes kag may ikaduha na naman nga Taytay nga 2 lanes sa gihapon. Isa pagig kabalantayan sa sininga dalan amo ang mga poste sa tunga sang dalan matapos ang kurbada. Basi makibot ka balahaw, may pila na da ka mga poste nga nagaidas sa mismo tunga sang dalan. Rekta-rekta, ang guaan mo sini, amo naman ang Negros Occidental BJMP o kun Barangay Tabunan sa Bago City. Kung magpa-left ka naman dire, rektahon mo ni Paabuanan. Sa unahan pagid syempre Barangay Mauna. Kung magpa-right ka naman, makita mo naman ining mga nagaidas nga pulos ang kahoy sa higad sa karsada. Sa unahan sini amo ang Sumag National High School, kagwa ka na sa crossing Abuanan. Sa sini naman nga crossing, kung magpawala ka, Pabago City proper. Kag magpa-right, balik naman sa Bacolod City. Pero kamusta na bala ining Bacolod City Negros Occidental Highway? Halin sa Sumag, rektahon mo, makalusot ka na sa may Barangay Felisa mismo. Rekta-rekta lang gid ni. Parayon pa ang construction sa drainage sa higad sa karsada. May island sa tunga sang 4 lanes nga dalan kag may mga solar lights. Ang katapusan sini, diri na mismo sa mga Barangay Felisa. Hindi ka pa makakarekta pa Mansilingan kay ginakaayo pa sa gihapon. Kung mag-right, pa Felisa proper naman ini. Kag magpawala ka, diretso ka na sa Barangay Handumanan. Kung direkta-rektahon no pagid, lusot ka na naman sa kilid sang simbahan Katoliko sa Barangay Mansilingan. O, di ba? Syempre, vice versa, pwede mo man magamit ng dalan o kung alternative route. Ari pagid, isa ka shortcut nga hindi tanan sa ato nakahibalo. Bago naman ko ni gani naka-discover sa sininga dalan. Hindi bala ang dalan sa kilid sang daan nga planta sang coke, nga subong basket Bacolod, nga food court? Diretsohon mo ni. Rekta-rekta ka lang gid. Medyo masabad-sabad lang gid noong nagaparking ang mga salakyan sa higad sa karsada. Shout out sa mga driver, hindi pagimuon parkingan ang dalan. Kung rektahon mo ni, guwa niya na sini ang bangga sa tabok sang Kwan. Malapit sa Bangga Lasal, kag malapit man sa Doctor's Hospital. Di ba? Mas madasig kapag biyahe mo, likaw ka na sa may traffic na sa may Riverside nga hospital. Kabay pa makabulig sa inyong pagbiyahe. Sa mga nakahibalo na yung kadaan sa sining mga shortcut, congratulations! Kag sa mga wala pa, you're welcome! Ululupod kita sa gihapon sa pagbangon. Ako si Romeo Subaldo, kag ini ang Tripping ni Rubing!